Mensang daily light abyan aton gin aman kag gin patuhoy ini sa mga Ilonggo speaking viewers and listeners dira sa Negros Occidental. Ako si Pastor Epafras Sacar nga sa karon pastor sa Bay City Fellowship Baptist Church kag sa Dumaguete kaupod ni Pastor Raydan Mayunggi Diritso dira sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church nga nagatipon agod sa pagtuon sinang pulong sang aton Ginoo sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang pagtililipon abyan nagasugod alas 3 tubtob alas 5 sa hapon kada Domingo. Busa kon may kaygyunan ikaw abyan, amon ikaw ginaagda sa pagpakig-upod sa amon alas 3 tubtob alas 5 kada Domingo sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang aton pamalandungan karon abyan makita diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 8. Sugod ako sa pagbasa sa bersikulo 12. Kay kon ang pagkahanda yara ginakamutan, ini suno sa yara. Ini suno sa yara sa tao, hindi suno sa wala sa iya. Kaya ginasiling ko ini, hindi agod nga ang iban mapusan kag kamo mapiutan. Kundi sa pag-alangay sa karon nga tion, ang inyo kabugana bulig sa kinawad-on nila, agod nga ang ila kabugana man manginbulig sa inyo kinawad-on agod nga may pag-alangay. Subong sang nasulat na, ang nagtipon sing madamo wala maglabi, kag ang nagtipon sing jutay wala makulangi. Abyan hasta lang kita diri sa aton anay nga pagbasa, kay hindi man naton ini matapos nga pagtuon halin gid sa bersikulo 15 tubtob sa 24. Ang akong dalon amo ang topiko nga integrity in handling funds. Ang pagkamasaligan, ang integridad sa isa ka tawo nga ginpili, ginhatagan sang katungdanan sa pag-uyat sang financial nga pagpakamaayo o blessing offering para sa buluhaton sang Dios. Kag mabinantayon gid si Apostol Pablo sina sang nakita ni Apostol Pablo ang masubo kag makaluluoy nga kaimtangan sa mga Kristiyanon dito sa Judea, ilabi na gid sa siyudad sang Jerusalem. Iya nga ginpaalinton kag ginpahibalo sa mga katawhan sa mga kaiglesianan dito sa Asia Minor, dito sa Greece, sa Macedonia, sa Akaya, nga masubo kag makaluluoy gid ang kaimtangan sa mga kauturan dito sa Judea, sa Jerusalem. Tungod sina, nagsiling si Apostol Pablo nga kung kamuda buganat, inyo nga ipaambit, buligan, tabangan ang mga may problema, ang napiutan, ang kulang sa ila material o financial nga mga panginahanglan. Kagin-quote niya ang bersikulo dito sa Exodus chapter 16 verse 18. Nanungod sang eksperyensya o kung inagihan sa mga katawan sang Israel, sang nagwa sila ikan sa Ehipto, sa tapos sa mga sobra 400 katuig nga pag-ulipon sa ila sa mga Ehiptohanon. Sang dito na sila sa ginatawag wilderness.
Siyempre wala sila sang mga tindahan nga makita kay awaaw o kung kahanayakan ato nga lugar. Sa sulod sang kapatan katuig, sila nagkaon sinang ginatawag mana nga ang kaulugan suno sa mga pagtuon. What is this? Ano ini? Amoy na ang pulong nga mana. Kada adlaw, kada aga sila magtipon sinang mana kag isulod nila sa ila bakag. Siling sang balaan kasulatan, may madamo nga mga tao nga maabtik sa pagtipon sinang mana. Kag nagsulubra ang ilang nga mga gintipon. Mayara man nga mga tao nga maluya. Tungod siguro sa ilang gender o kung sa ila katigulangon, nakatipon sila pero gamay lang. Pero anong ginhambal diri sang balaan kasulatan, ang nagtipon sing madamo wala maglabi. Ang nagtipon sing jutay wala makulangi. Ang konteksto kag kaulugan sa sining bahin sang balaan kasulatan, ang mga Israelites ginsugo sa pagtipon sang mana kada adlaw. Bisan nga sa pagkamatod, may iban nga nakatipon sang mas madamo kaysa iban. Bisan nga nagsulubra yadtong gintipon sang iban nga mana, ang kada isa nakakaon gid. Kay hindi man matipon sa sulod sang tiyan sang isa ka tawo nga maabtik sa pagtipon tong mana. Magkaon siya suno kag igo sa iya kinahanglan. Kag atong sobra abyan, hindi man ato magpabilin sa sunod nga adlaw kay uluron man. So ano ang buhaton sa iban nga mga tao? Kundi nga ila ipaambit, ipanghatag nila sa mga tao nga gamay, jutay lang ang ilang natipon. Ang prinsipyo amo ini nga ang milagro nagapahayag sang paghimuno sang mga panginahanglan sang mga tao. Nga may pagkaangay, may equality, kag may hustisya. Kag ini nagatudlo sa aton nga ang provision sang Ginoo sufisyente sa panginahanglan sang kada isa. Madamo sa mga tao nga ilagin saved, ilagin butang sa bangko ang ilang kwarta. Ang iban ilagin invest, ang iban ilagin hoard. Kay hindi manggid mabusog ang tao sa mga butang material. Kaya abi ninyo, ang kabulusgan espiritual ina. Ang butang material hindi masugata, hindi makasugata sang kinahanglanon nga espiritual. Ang makasugata sang kinahanglanon sang tao nga espiritual, kaangay sinang kabulusgan, amo lamang si Ginoong Hesukristo. Madamo sa mga tao nga nagsulubra ang ilang mga pagkaon, pero hindi man sila sa gihapon mabusog. Kaya matudtod nga kabulusgan abyan, kabulusgan sa espirituhanon naton nga kahimtangan. Ang kabulusgan ara dira sa espiritu. Kag inang espiritu nga makahimuno, makasugata, makahatag sang kabulusgan amo mismo ang Dios. So madamo sa mga tao nga nagtipon sa mga material nga mga butang pero wala sila sang kabulusgan, wala sila sang kalipay, kag wala nila ma-experiensyahan ang pagkapuno, ang fulfillment, kag wala nila maangkon ang kahulugan sang kabuhi. Kag tungod sini abyan, ginabuyok na kon ikaw, ginatudlo na kon ikaw, sakay Ginoong Hesukristo nga makahatag sang kahulugan sa imo nga kabuhi. Palapit ikaw sa iya,
kay siya makahatag sang imo nga ginapangita, kaangay sang kalipay or joy, sang kabulusgan or satisfaction sa imo nga kabuhi. So madamo sa mga tao nga sa pagkamatod, bilyonaryo sila, kagbuhi sila sa pagkakaron. Madamo man sa mga tao nga kabos, imol, pobre, buhi man sila sa gihapon. Ang masubo kon ang isa ka bilyonaryo, agod nga ma-extend niya ang iyang kabuhi, kinahanglan na siya sang life saving machines. Oo, makasarang siya sa pagbayad. Siguro sa pagbakal man sinang life saving machines. Hindi ba? So, ang kabuhi, hindi na mapalig-on. Siling ni Ginoong Hesus, life consisted not of the things that one possesses. Ang kabuhi, wala na tingob dira sa mga butang nga ginauyatan sang tao. So, ari diri ang pagtudlo sang Balaang Kasulatan. Nga bisan ikaw nag-hoard sa mga butang, pero ang ginakinahanglan nimo sa gihapon, ang kabulusgan. Kabulusgan nga bunga o resulta sang imo husto, matarong, kagbalaan nga relasyon dira sa Dios. Equality and fairness are essential in community life. Kung aton padalman gid man ang aton hunahuna, madamo sa mga tao nga nagsulubra ang ila kwarta. Pero hindi man sila sa gihapon malipayon nga makasiling ako sina. Kay gusto pa man sila dugangan nila ang ila kwarta o kung ang ila pagkabutang. May mga tao nga masiling naton kabos kag imol, pero kay may husto kag maayo matarong balaan nga relasyon dira sa Dios, ila na eksperyensyahan ang kalipay bisan sa sinipa nga kalibutan. Makasiling kita nga ila na eksperyensyahan ang langit diri sa kalibutan. Kag isa pagid ka kamaturan nga aton palinton dira sa imo abyan amoy ni nga ang kadalok kag ang pagtipon, paghoard sa mga butang hindi gid kinanglanon. To be greedy and to hoard things, these are unnecessary. Tungod kay ang Dios amo ang nagahimuno sang mga kinanglanon sang tanan. Masubo no? Nga may mga tao nga may billions sila. Pero ang ila billions hindi maka-extend sang ila nga kabuhi. Busa abyan, bisan ikaw siguro maisip nga manggaranon sa inyo katilingban, sa inyo lugar. Pero kung ikaw wala sang matarong kag husto nga relasyon dira sa Dios, sa Cebuano, kawang lang ang imo pagtipon sang imo kwarta. Usisa ang imo nga tagipusoon. Usisa ang imo relasyon dira sa Dios o kung kaangtanan dira sa Dios. Ikaw bala sa pagamatod may relasyon sa Dios pinaagi sa imo nga pagsalig sa kay Ginoong Hesus? Kung matuod ini, ikaw, Kristohanon, ikaw tumuluo, mag-utod kita sa panimalay sa Ginoo. Tingwa nga imo man mapaambit ang amo nga kaluwasan, ang amo nga kabuhi nga wala sing katapusan, kag ang ina nga kasiguruhan sa imo mga paryente, sa imo mga himata, sa imo mga kaabyanan. Kay ikaw ginbutang pa sa Ginoo sa sini nga kalibutan, buhi ikaw sa sini nga kalibutan karon, kay may katuyuan kag handom ang Dios para sa imo. Nga ikaw iya nga gamiton sa panaksihon, sa pagsugid, sa pagtudlo, sa pagwali, sa pagpaambit. Sang maayong balita, agod ang mga tao makaangkon man sina nga kaluwasan.
Abyan, madamo sa mga tao nga nag-hoard, pero wala sila sang hope sa kay Ginoong Hesukristo. Madamo sa mga tao nga naka-save sang ila material nga mga pagkabutang, sang ila kwarta sa bangko. Pero wala sila sang kaluwasan nga naangkon subong nga dulot halin sa Dios pinaagi sa kay Kristo Jesus. Kay bangod sa bugay kamo naluwas pinaagi sa pagtuo. Kag ini indi inyo kaugalingon nga kahimuan. Ini hatag sang Dios. Indi tungod sa mga maayong buhat, agod wala sing bisan sino nga magpabugal sa tubangan sang Dios. Abyan, kilala nga ikaw makasasala pag hinulsol, pagtalikod, pagbiya sa sinang sala o konbisyo, kag magsalig sa kay Kristo Jesus, magsunod sa iya, magtuman, kag magpasakop sa iya nga pagdumala sa imong kabuhi. Kag imo maeksperiensyahan ang matudtuod nga kabulusgan, maangkon nimo ang kahulugan sa pagluntad kag sa pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Ang Dios magapakamayo sa imo nga adlaw karon abyan. Ako si Pastor Epafras Sacar. Magapangamuyo kita. Dios nga balaan madamo gid nga salamat sining bersikulo nga nagatudlo sa amon nga ang pagtipon sa mga material nga mga butang indi gid amo ang highest point, the summit, kataluktukan sa amon nga pagluntad kag pagpangabuhi sa sining kalibutan. Imo kami ginhatagan sa mga material, finansyal nga mga pagpakamayo, kay ang katuyuan gali sini Ginoo amo ang nga mapaambit ini nga mga pagpangamayo para sa imo nga buluhaton, para sa pagbulig sa mga nagakinahanglan sini. Kay sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, amon ini nga ginaampo, ginapangamuyo, kabay pa. Abyan, salamat gid sa imo nga pagpamati sa sining aton nga programa karon. Akon nga pagpangamusta dira sa kay Sister Hasmin Canson Crospero sa Himalalod. Kay Pastor Mawilito Bakang dira sa Langilanan, Manhuyod, Negros Oriental. Kag bisan pa sa kay Pastor Maymon Sarnicola sa Dasmariñas sa Cavite. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church. Ako nagatamyaw kag nagapangabay sa imo sa pag-aman sa imo kaugalingon sa pagsimba sa buwas nga adlaw. May God bless us all. Thank you. Higala, hinaot nga aduna kay nadawat nga panalangin pinaagi sa imong pagpaminaw niining Bais Gospel Radio. Ug inyong nadungog ang mga bulawanong pulong sa Dios. Ang among panghinaot ug pangamuyo nga kadtong maong mga pulong mahipatik diha sa inyong mga kasing-kasing. Daghang salamat. No greater love is known.